Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, las 6:57. Ang Silka. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:58. May gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinarna kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gan Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad nga gabi. Mayong gabi, Action Brian, no? Sa aton mga listeners, mayong gabi. Hari, hatag naton lakat sa aton nga chimpo sining gabi. Martes kita karon, Agosto 10 to 2021. Low pressure area, ara sa gihapon sa sulod sang PER, no? Ari siya sa 810 ang kalayon niya sa nasidlangan sang Kalayan, Cagayan. 19.4 degrees north lat, babaw na gidman siya kag 129.2 degrees east. Nagakomplementar sa gihapon ng habagat nga nagahatag ni siya pugada nga ang southwest monsoon nagaapekto sa pinakapunta sa naminhan sang Luzon. Ang ini nga low pressure area ginaugdan sang habagat kon southwest monsoon nagduga sang magalumon nga kalangitan, may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanagoob nagaepekto sa Metro Manila kag sa iban nga bahin sang Luzon. While ang Kabisayan kag Mindanao nakapabilin nga may pagulugalom lang ang kalangitan asa nga magalumon ang kahawaan nga ginaugdan ini sang may naligwin nga mga pagulan tuga ini sang localized thunderstorms. Paidalom ang kabukusan sa aton pungsod sa mahinay asa sa may kasarangan nga huyop sang hangin halin sa direksyon na bagatnan nasidlangan pakadto na bagatnan nakatungdan southeast to southwest nga may makanay asa sa kasarangan nga kadagatan diri partikularmente sa western seaboard sang Kabisayan. Ang Western Visayas upod ng Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod nagapabilin man nga may pagulugal o mga aton kahawaan hasta nga magalumon ng aton kalangitan nga may idulot inilaligwin nga mga pagulan nga halini sa localized thunderstorms kag mayara kita mahinay asa sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin magahalin na bagat na nasidlangan pakadto na bagat na nakatungdan southeast to southwest ay gihapon naton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros kag ang kondisyon sang aton kadagatan nagapabilin nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya may takos ini 0.6 hasta sa 2.1 metros ang kataason sa aton astronomical tide. Alas 7:10 sini nga gabi dugay-dugay no 0.0 metro nga aton hunas ang taob magabalos alauna 14 karon sa kagaon sa takos nga 1.0 metro ang kadalumon.
Kag alas 6:04 sini nga hapon nagtunod siya haring adlaw, magabutlak naman ni siya alas 5:34 buwas sa aga. Ari kita 24 hasta 31 degrees Celsius o kung 35.2 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. Si Vulcan kanlao naman aksyon Bray, nagrehistro ini siya 7 ka pagdayog volcanic quake nga hinay lang ang iyang pagsungaw sang White Steam Lidinbium nga nagtimbuk ini 300 metros. Ang kataason antes siya nagkulap sa direksyon naminhan nakatungdan kag nabagat nan nakatungdan, no? Nagapabilin sa gihapon may ground deformation o kon slight depression sa iyang abaga o kon palibot, no? Kag may ginbuga ini siya 235 tonelada nga asupre o kon sulfur dioxide sang pizza 4 sang Agosto. Iwat ang DOST kag DBOLS in collaboration sa aton Negros Occidental Command Center liang nagapabiso sa aton general public kag stakeholder si Vulcan kanlaon ara gyapon sa alert level 1 kag padayon gina-enforcer ang 4 kilometer permanent danger zone. While ang earthquake information naton waay kita may nakita sa sulod sang 24 oras nga obserbasyon diri nga nagtayog sa aton palibot Negros Occidental kag Negros Oriental Action Right. So amo ni lakat sa aton nga tiyempo sa kay Vulcan kanlaon kag earthquake information sa aton monitoring alert and warning system. Aha, may kay tulo tawhay gid Ang maulanon ni Pulo Panago ang taginagmay kay gainit man kun aga mo. Damok pa man galom. Damok pa man galom ang low pressure area ni daw nagtadlong pasaka, no? Daw hindi na siya maglandfall dito sa Luzon or somewhere diri sa Bicol, no? So pasaka siya. Dalon niya lang niya ang mga trough nga malabot diri sa aton, i-condense siya sa gihapon sa rain showers. Aha, sige. Sir Gan, salamat may gabi. Okay, welcome. Thank you, good sir. Action firing line. Sige, no, sa mga utod ta nga nagapuyo dira sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time la 7:04 na. Subong nga adlaw yari kita sa Martes. Yari na kita sa Agosto 10, 2021. Bukas ang aton sining Facebook page mga kaaksyon, ang aton sining pagid na sa actionradiobacolod.com.ph, YouTube plus ang Twitter account mga kaaksyon. Text hotline naton 0963-757-0874 kagaton sining online na via Facebook Live. Pwede gi kamo makapadala dira sang inyo sining mga mensahe. Mga kaaksyon 2 to 3 liners lang para kompleto gid ang inyo sini or para mabasahan taman ang iban. Aksyon Brian Borden. Aksyon firing line. On board na, tubtob las 9 ang takna sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Action firing line. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ano bala nagali na gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? Ang Negros Occidental Police Provincial Office may ara na sang 100 kon 208 tanan ka mga nagpositibo sa COVID-19 pero ang may nga balita diri kay 4 na lang subong ang aktibo. Action firing line. Kabay pa nga di na madugangan pa pero nagduhaman ang ilang sining patay mga kaaksyon sining COVID-19 nga mga kapulisan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Action firing line. Samtang sa iban nga balita diri sa lokal, ang NOCPO may ara man sang ginapaabot nga mga seminar sa mga kapulisan agod hindi sila i-remind liwat sa ilang sining trabaho kag responsibilidad bilang pulis mga kaaksyon kung kaysa kakalipat sila sa ilang sining natun-an labi na gid sa neuro kag psychological nga mga aspeto bla sa ila ko galingon mga kaaksyon. Action firing line. Kaling kung kisa bisan kompleto pa ang hinganiban sang pulis sa ila kinaalam, kinaadman kag abilidad kag pagpugong sa kaugalingon may arabi kung kisa nga daw ka insulto gid man mo, no?
nga na question nato na ning sulod si Minar sa Kapulisan des Negros. Posible Bacolod City Police Office man. Bangod sa nagluntad to bala nga pagtero sa isa ka pulis sa iya sining superior sa Sulo, ang iya sining provincial director. Bangod nga ginhambalan gid lamang nga daw ka pigaw sang gunting ka buhok mo. Action firing line. Naakig, tiniro yang superior niya. Guro na insulto, gid gin patigayon sa checkpoint eh. Damo man pulis, white idea kung ano nga manner, ano ang style sang pagsita abi, pinulis nga type pero basi na grabing insulto ba? Action firing line. Sige, diri sa Bacolod mga ka-aksyon, kay nasang aga, may patay diri nga isa ka ginaligar kawatan ini sa sulod mismo sang puloy-an nga gusto niya kawatan. Action firing line. Nakabugtaw abing tagbalay, may balon siya nga tubo. Tiyan mo nakadelikadong mga kawatan, no? May mga dala na sila nga armas nga kung malang-alang na sila mang matay gina sila tawo. Action firing line. Ti kaina, amo to natabo, siya yang napuruhan sa tagbalay, ati subong patay gid siya. Action firing line. Sige, ang mga balita diri syudad sa Bacolod Baka-aksyon, padayon ang vaccination program, pero may mga reports nga doon gadyutay subong ang nagapabakuna kay hindi J&J or Johnson & Johnson's ang bakuna. Hindi man Pfizer, hindi man AstraZeneca, daw gadyutay sila Sinovac abi. Action firing line. Pero ti maning Pinoy gapili, no? Ti what if be karon kun amo na ning available nga bakunang Sinovac nga ini. Pero ti subong adlaw ang pinakauna nga Moderna vaccine nakaabot diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Hibaloon tabing update karon sa Bacolod kay ka good news sa pila na ni ka mga inadlaw ho. Sobra na, lapit na 2 ka semana nga 2 digits na gid lamang ang mga COVID cases diri sa probinsya sang Negros Occidental kag suwong syudad sang Bacolod mga ka-aksyon. Action firing line. Sige, amo na mga balabalita kag bantayan taman karon ang balita with Action Marlon Hinabia gikan iya sa provincial capital mga ka-aksyon. Action firing line. Oo, imagine mo ho, subong nga gabi, ang Negros Occidental may 22 ka panibago nga kaso sang COVID-19. Kag ang Bacolod naman iya makaksyon, yara gid lamang sa 16. Wow, thank you gid sa mahal nga Ginoo. Mayo gid nga balita, Action Oliver, no? Ang Negros Occidental 22 lang ka kaso, ang Bacolod 16. Okay na ni. Kabay pa nga magbalik ta to sa mga 0-0 bla dason nga mga inadlaw. Bulig lang kita sa aton sining kaugalingon mangin social responsibilidad naton himuon naton para mapanubo-nubo pagid ining kaso ni COVID-19. Action firing line. Kooperasyon malanis publiko mo kay kun anong kasagi kayaw-yaw sang mga aton sining gobyerno kun publiko naton dungulis puertes ti ang COVID-19 hindi gid dali-dali madula kay tiga pang topic sa gani mo. Action firing line. Sige, pangarat sa dahon tanakra mga balita lokal sa aton sa nga pagpangalagad mga headliners naton dulong sa aton sang Zanton Plus Herbal Capsule o kon Zanton Plus Brian Morgan, Action firing line. Sige, ang mga balita maka-aksyon gikan didto iya sa national sa aton sa nga pagpangalagad subong gabi. May 40 o kung may panibago nga pulo ka barangays karon sa pungsod Pilipinas nga nagdugang nga padayon nga nagaratsada man ang African swine flu or fever mga ka-aksyon sa mga baboy. Kiningin palayag iya ni Committee on Agriculture and Food and Trade and Industry makaksyon nga naglabot na sa 29 barangays sa bugos nga Pilipinas. Meaning nagtaas na pulo ka barangay ikumpara mo sa 19 nagligad nga bulan sang Hunyo. Kumadumduman mo sa nagligad nga mga binulan pagidto nga duay pa ni si COVID-19. Naglabot Action Oliver iya sa 468 ka mga munisipalidad sa bugos nga Pilipinas nga naigo sining ASF maniyo, African Swine Flu mani sa mga baboy man, no? That's why dito sumulod nga dapat
magpa-import sang baboy, karni diri sa aton kay nagadutay ang produksyon kay ibang ginapamatay na lang to sa National Capital Region kay may balatian sang AFC Action firing line. o kon ASF mga kaaksyon. So pakaligad sang 90 days, so kung 3 ka bulan, liwat naman nga nagbalik-balik ini, no? Kabay pa nga matabangan ini galayon sa gobyerno ta kay ho ga daang kita subong ni COVID-19 dugangan pagid sining ASF ngayon ba susko. Action firing line. Sige, ang iban nga balita makaksyon sa ton sining nga pagpangalagad subong iyang gabi ang DBM Department of Budget and Management makaksyon nagpalayag na sang national budget for 2022, no? 5 trillion. Grabe nga budget sa Pilipinas, no? 5 trillion for 2022 nga budget mga kaaksyon sa pungsod Pilipinas. National budget. Action firing line. August 23, ipresentar na inisuno kay DBM spokesperson Assistant Secretary Rolando Toledo. Mga kaaksyon, no? Sa Kongreso, makaligad ang 30 dias nga ginatawag nila ng patigayon sang SONA or State of the Nation Address si Presidente Rodrigo Duterte sadtong Hunyo 26. So pakaligad sang 30 days, ang ginatawag nila 30 days constitutional deadline. Dapat makapasa na ang DBM sang ginalauman nga budget for 2022 national budget sa Kongreso. Kung madumduman last year, ang budget makaaksyon sa Pilipinas 4.5 trillion pesos. Nagsaka sang 11% ang budget for 2022 next year mga kaaksyon. Action firing line. Dire man lang ta na tam-an gidya sa kwan mo. Dire man lang ta na tam-an gidya sa pandemya nga ini. Action firing line. In fact, kagabi sa Presidente Rodrigo Duterte nagpalayag sa iya sining Talk to the Nation. Ginyaw-yaw ya si COVID-19. Siya sa pagkadamo sa mga proyekto nga wala tagid na patuman. Bangod sa COVID-19. Siya kun waay lang ni guro masaksihan taman guro to da mga proyekto mo, no? Galing kiti amo ning natabo sa iya sining liderato, white kita mahimo. Action firing line. Sige, ang iban nga balita sa nasyonal, palayag ni Vice President Leni Robredo, may ara sila sang exploratory talks before sa 2022 nga elections. Sinong ginatumod niya diri? Amo iya si Senador Manny Pacquiao. Action firing line. Are masulusadya ini kay ang mga ngalan subo nga daw naga-unify man amat-amat kag magpatigayon base pa lang sang unification or pag-isa, paghimbon, pag-upod sa isa ka pwersa daw masanag-sanag action Oliver, no? Gamat-amat na. Suno kay Robredo sa nagliga, nag-istoryahanay na kami ni Manny Pacquiao. Siya pero may istoryahanay paging kami liwat pag-abot niya halin sa US sa iya sining tapungulay dito sa August 22. Action firing line. Ginbolgar man diri ni Robredo nga may ara sila sang connectivity man ba connectivity daw hotel ko ba? May ara man sila sang communication. Nanday Senador Tito Soto III and Senador Ping Lacson, no? Tikabalo naman kita nga si Ping Lacson nagdeklara na nga magapapili presidente, vice president niya si Soto. Anong matabo sinadriman? Anong matabo kay Manny Pacquiao kag Leni Robredo? Basi mag-upod lang sila sa isa kalinyada, may mapaiway diri abe for senador. Action firing line. Ginabulabantayan man diri ang pagsanib puwersa ni Manila City Mayor Isko Moreno. Sa amo nga grupo kay si Moreno subong isa lang sa ginabalbal man sa Duterte administration suno sa iya. Action firing line. Si Moreno, mga kaaksyon, speaking of Moreno, Isko Moreno, sining adlaw nagpagwa siya sa iya sining statement, no? Suno kay Moreno, siya way pa kuya kabaton ini abiso gikan sa Malacañang nga siya ang ginatumod ni Presidente Rodrigo Duterte kagabi sa Talk of the Nation. Nga may isa ka alkalde didto iya sa Metro Manila nga hindi pagtagaan sang puder nga magpanagtag sang ayuda. Bangod sa iya sini pagkapigado kuno sang pag-organize Action firing line. sistema sang pagpanagtag sang ayuda didto iya or vaccination rather didto iya sa Metro Manila mga kaaksyon.
Kagabi si Duterte wala gid may mention nga ngalan. Now why may mention nga ngalan? Pero halos 100% ang sa utok nyo da kag sa utok ko man diri nga base si Isko Moreno ang ginatumod niya diri. Action firing line. Ti sano kay Moreno, siya way pakukabaton abiso nga hindi ko pagtagaan poder kag ang poder nga magpanagtag sang ayuda di sa akon nga mga constituents. Amo iya ang Department of the Interior and Local Government kag sa ubang man ang Department of Social Welfare Development o kon ang DSWD. Action firing line. Ginpabugal ni Moreno Action Olivero, siya nakabaton ko Certificate of Recognition sa nagligad lang Hunyo 30 gikan sa DILG. Ano ning unod sa recognition niya sa certificate niya? Efficient hambal niya, meaning manami ang akon performance suno sa DILG kon pag-manage lang sang mga ayuda vaccination sining COVID-19 subong nga emergency naton. Action firing line. Amo nang ginpalayag yan ni Isko Moreno tilang tawon tani. Si Isko gabi nagay-posipos lang to pero abot na to niyang mga galaw ni Presidente Rodrigo Duterte. Pati si Jim Paredes na dala sa pagabi mo. May ginahambal si Duterte gabi nga amo ning gusto nyo nga presidente or mangin presidente presidency abi. Nagauba-uba sa pelikula sa social media. Cool boy. Ginatukli-tukli ang iya brief da kami ginaluling-ling-ling. Cool boy, amo ning gusto niya. Action firing line. Siya ugag. Tinawag niya ugag. Siya pariho lang ni sila ni Jim Paredes. Kay mga ugag di sila. Action firing line. Kaya sadya sang politika, puwerte ka imon sang politika. May mga personalay niya nga habuyanay mo. Inaari pa lang kita sa Agosto mga kaksyon 2021, ang May 19, 2022 pagkalayo pa, ang October 19 o kung October nga filing of COC may ara pa sang mga 51 dias pang nabilin o 52. 51 dias pang nabilin before sang filing no. Mga subang Agosto, Septembre, October, Nobyembre. O mga 2 ka bulan na masobra filing of COC na. Action firing line. Tilan-tlan tawon tani. Mga lapit-lapit 2 ka bulan na may filing of COC na. Hindi na ni hamak iyang habuyanay sa mga tinaga iya nga makapaluslos iya sa ila mga personal nga mga kuan mo, mga pagkatawo mo. Action firing line. Ay, perte ya. Anyway, sa ibang nga balita karon dito sa Metro Manila Makaksyon, amat-amat na nga nagpanagtag sang ayuda ang mga lugar nga napiktuhan sang enhanced community quarantine bangod sa pagsaka sang numero ni COVID-19 kag ini pang dulo delta nga ini. Action firing line. Bangod sini makaksyon, si Senador Grace Poe may ara sang panugyan sa Interagency Task Force nga tani istoryahon anay ang mga small businesses bla o kon mga ining balang before mag-lockdown, ining mga micro, small, and medium enterprises o kung magagmay nga mga negosyo, itagaan time sang ITF before sila maglulu-lockdown kay subong panos ang ila baligyak sa lugar. Action firing line. Nga nagkalapanos, waay sang manugbakal kay may galinagaw masyado mo tuman ka jutay, no? Sa Manila, subong do hindi gid man parehas ang last year to nga lockdown nga do kaladlokan gid way gid tao. Subong may gaguluwa may mga tao kay ang iban vaccinated na mo. May mga cards sa sila, no? So suno kay Grace Poe diri, dapat gintagaan man sila tsansa mga negosyante nga gagmay. Ti subong nabakal na nila ang inog baligya nila kung tani, why na sa may gabakal nagkalabalda ang ila negosyo. Action firing line. Te ambal diri sang ni Grace Poe kaluluoy ini sila tanan-tanan na ang DTI nagpahalayag nga 10% sa bulan sang Hulyo o kon Hunyo makaksyon, Hulyo nagsalara sining nasambit iya nga mga gagmay nga negosyo kag posible sa sining bulan sa Agosto kag Setyembre base magsaka pagit ini ang kadamuon sa magsililira nga mga negosyo nga magagmay. Action firing line. Bola bantayan tani makaksyon kay ti ang ining ECQ dito sa Metro Manila until to August 20 malang ini sila pero grabing epekto hindi basta-basta. Action firing line. Ang sa iban nga mga lugar like Iloilo hasta sa Agosto 15, no? Way patakbalo sina kun anong tikab ni Presidente Rodrigo Duterte base magsaka na naman bla. Action firing line.
o kung idugo niya na naman, depende sa sitwasyon. Kaya ang Iloilo, subong mga kaksyon, pilang ila sining positive cases dito. Grabing ang Iloilo, subong syudad sa Iloilo, 68. Ang Iloilo province, 68 man. Ang Guimaras, 24. Ang Capiz, 62. Ang Antique, 43. Ang wala nagapanaog, masubra tag isa kagatos, Action Oliver, abi mo kung ano nga lugar, Aklan. Subongo, 132 naman sila ho. Action firing line. Grabing kaso sang Aklan sa sining nga mga tinion. Diri sa aton, kaloyan sa mahal nga Ginoo, GC size ang Bacolod, 22 ang Negros Occidental today. Actually, yesterday, ini nga result, pero subong ini ginapagwa mga kaksyon. Action firing line. Sige, Ario, kay kilala ka mo sang Okta Research. Ang Okta Research, amo ni silang nagpatigayon sang pag-research sa situation ta ni COVID-19 kung kumustang status tabi. Action firing line. Now, may nag-question siring pila ka mga mamalidha mo sa Kongreso sa kredibilidad ni Okta Research mga kaksyon. In fact, sa nagligad nga adlaw, ang University of the Philippines nagdistansya na sa Okta Research ngayon. Bal niya, wake miklabot sila daya. Action firing line. May nag-question sang kredibilidad kag ano giblang ining Okta Research kay nga suno sa mga tagreklamo, madamo sa nagkaladulaan sang trabaho, nagkaladulaan sang pangabuhian, naglabot sa 1 trilyon ang nadula naton nga economy kay nagabase sometimes ang aton sa mga otoridad Action Oliver sa gobyerno sa Okta Research Action firing line. nga magataas ang COVID cases, kinanglan manirado ta, kinanglan ma-lockdown kita, may mga bubble plus, muni mga ng sitwasyon. Okta Research inamak action. Ga-survey man isla sa mga presidential, senatorial, kag mga vice presidential ni. Action firing line. Sunod diri ka House Committee on Good Government of Public Accountability, chairman nga mo si Michael Aglipay. Siya nakabati nako kag ginaplastar na namon ang pagpatigayon iya sang pag-imbestiga. Sining kredibilidad kag kun ano ginibla ang ining Okta Research nga ini matapos kami nag-question sini. Action firing line. Pero isa man sa nagbatikos sa mga nag-question sining Okta Research, amo si Senador Richard Gordon. Gintawag niya nga kalukuhan. Nga ang imbestigahan tayong Okta Research ang mga kalukuhan. Action firing line. Kita mo si Gordon ang iya na nga dila medyo kabos na or kalukuhan na. Muna ngambal na magambal sa mo medyo kabos na sa kalukuhan na malambal niya. Firing line. Hambal to sa nag-question. So duway nga problema kung questionon ta sila kaya nga ang ekonomiya talang tawa subong. Anong sitwasyon? Tigaling Okta Research hindi taman mabasol kay may mga nga ari man ni sila at least inang mabalanta kung naga-increase gid man bala o kung naga-decrease ang situation sa COVID-19, ano nga sitwasyon. Action firing line. Kasi may nakamutik bla ko nung anyway. Sige, tulaton ta niya. Kaya dalon pas kongreso gani mo. Kag didto ini mga kaaksyon imbestigahan. Action firing line. Sige, amo-amo ng mga bulabalita maka-aksyon didto sa national nga subong amo ning katabo sa aton sining palibot diri sa Pilipinas mga kaaksyon. Action firing line. Atong natabo sa sulo nga gintero sang pulis ang iya superior, may mga lain pag investigation subong, no? Ginasumay pang investigation ang pamangkot Action Oliver kung nag-una gidla tiro atong pulis sa superior niya o kung may iban nga nagpinaniro. Action firing line. Ang ginhalinan sa to kuan gid lang mo. Ginmono sa superior daw, no? Ini kuan pa man nga. So ang investigation ginmono sa superior ang iya buhok nga hindi nami ang paging hindi sila nami ti pulis ka dapat mga buhok mo ya kasaliing na bla limpyong skilid. Action firing line. Tina-insulto maybe siguro, no? Motor nga kig sa tiniro yung supervisor o superior niya. Pero hindi pa nagtapos ditong istorya kaya may mga lain pag investigation karon ginahimo sila para magwa gid ang kamatura. Action firing line. Dasiti 26 na sa aton sa nga pagpangalaga ng mga dalag ko nga balita sa national dulong sa aton iya sang
lakip man sa Negros Aksyon Brian Warden, Aksyon Firing Line. diri sa aton sa syudad sa Bacolod makaksyon kag Negros Occidental. May nag-abot diri makaksyon nga inang pinakauna nga nag-abot diri sa aton sining bakuna nga ginatawag iya nga si Moderna. Aksyon Firing Line. Gindawat ini makaksyon ining si Moderna sinigid lamang nga adlaw. Damo man niya no kag makabulig-bulig ini diri sa aton agod nga ti inang matawag naton nga makadugang pagid sa bakuna sang aton sini nga mga kauturan mga kaksyon. Aksyon Firing Line. Mismo ang Executive Director sang Emergency Operations Center kon EOC at the same time City Administrator amo gidya ang nagsugata sining Moderna nga ini makaksyon kag gindawat subong gid lamang nga adlaw diri sa aton. Aksyon Firing Line. So hibaloon naton kung ano nga mga tawo diri ang prioridad sining nasambit iya nga si Moderna, no? Kabalo ka subong may mga pagtuon nga dapat mga kabataan ta nagaedad sang amuni sang amuna ibakunahan na, no? Para at least sila mismo makabulig sila kaugalingon. Aksyon Firing Line. So may ara sang dako-dako ini no ang nag-abot diri sa aton subong 14,980 doses ini nga Moderna sang COVID-19 vaccine salin sa national government mga kaksyon. Aksyon Firing Line. May ara man sang 10,000 man ka vial sang Sinovac vaccines ang pinaka-latest vaccine delivery na subong adlaw sa Bacolod makaksyon alin sang Marso 5 tubtob subong 254,860 ka doses na, no? Ti damo naman gali, no? Ang mga nag-alalabot sa aton diti Sinovac, AstraZeneca, Pfizer, BioNTech mga kaksyon kag J&J. Abo na subong ang bag-o Moderna mga kaksyon. Aksyon Firing Line. Sige, kay diri sa Bacolod subong ang data gid nga injikanay amo ni ang Sinovac. Ti kaina to sa report ni Aksyon Artay Hupon mga kaksyon. May ara sa natalupangdan gani ang ABC President ang aton sining presidente sa mga kapitani sa Bacolod nga kon hindi gani mga Pfizer, hindi J&J ang bakuna o kon inang tawag naton hindi gani mga AstraZeneca Action Oliver nagadutay ang galinya Sinovac ang bakuna. Aksyon Firing Line. No makayuhomon kita no. So nagapakita ang tao no way nagid siya salig ya sa China, no? Remember nga ang COVID-19 nag-originate ini sa pungsod China. Ti subong ang Sinovac kag Sinopharm halin sa pungsod China. Ang China subong jutay na to nagkalamatay do linong pastungang gabi isla gani. Aksyon Firing Line. Anong ilang bakuna to? Sinovac kag Sinopharm. Kaya hindi pa ko mo makonbinsi sina. Away ta ka mo ginapilit inyo na naiya. No? Inyo na naiya. Pero hamba lang kita diri. Nga sa kada bukad naton, ang China subong puwertes pagkalinong. Aksyon Firing Line. Kumbaga daw, out na sila sa mga lagakatabo sa palibot na subong. Namadaway na kami labot na sa inyo. Inyo na problema daw muna abi. Aksyon Firing Line. Anyway, sige, ginahulat naton si City Administrator M. Ang, hindi pa available sa Cinematinion. Ma-commercial lang ako. Pagbalik ko karon digidugay, kulo kompletohon tagid ni. Aksyon Firing Line. Kay kinanglan hibaluon tanay kung sa sinong prioridad sining Moderna nga ini nga bakulod non para at least way pa balikan ta lang karon no. Bakulod non makaksyon kag makapreparar kamo dira. Aksyon Firing Line. Ini nga bahin sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton sa DTX 500 capsule o gali ng pag-inom sa DTX 500 capsule nga may 3 anti-diabetes
Bayan Warden Action Firing Line. Tanday lang mo dira kay pagbalik naton komplituhon tangaton sini mga balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. May gabi lang kay okay, dali ka mahalin sa babaw adi, no? Para mabasa ta kita na. Si Teresa Diroque, good evening Sumbray, na ako gani naka second dose na ko gani ak Sumbray. Sinovac man akong vaccine Okay man lang bauti, God bless gid, no? Mayo gid. Rosalie de la Cruz, good evening po sir, may gusto lang ako ipalambot sa inyo diri bala sa amon sa Purok Mahirok. Ang amon ni problema diri subong kay perti gid kadamo langaw. Ay nadula ko. Ma'am, pwede ka ano liwat? Pwede ka send liwat? Dito na pitman? Nadula, ma'am? Elizabeth Malaka Gamala, good evening, ma'am. Bia Jonathan, good evening. Paul Spat the second, the third, brother. Jean Oisiser Araman, George Gargasiran, Lilibet de la Cruz, thank you, good. Diding Alohamiento, nagamonitor sa barangay Antipolo, Pontevedra, adlaw gid Alohamiento family, salamat. Christopher Corsiga Masmela, Pilton Lipura, nagamonitor man sa Pasay City. Naisel Pabol Araman, na Ino Lynch Araman, Veronica Santilian Manukan, Ana Sinoro, happy 52nd anniversary. Una sa balita, una sa Action Broadcasting, forever more power. Salamat. Si Hongko Rose Lumanog Seba, evening Sumbray, watching kami from VGA Homes Mandalagan. Thank you, git. Kone Cipro Alisahi, good evening Sumbray, watching here sa La Carlota, Sinimenggab ilang sa Alisahi family. Okay, salamat. Hiherson Katipunan, kailangan namin ng mga manggaga. Ay nano, ni Sedo negosyo rin. Gali. Action Bright, palihog greet lang sa akon mama Neneng, kag Papa Edwin, sa pamilya Pabol, kag Morales, salamat gid Action Bright. Si Veronica Santilian Manukan, God bless man. Pilton Lipura, Action Bright, bukas ang mga kalan-an, take out lang Action Bright, normal man ang giho sang tao diri Bright, salamat gid, bakit maayo. Importante masolusiraduhan bisan ginagmay lang, no? Jerilyn Banduha, nagamonitor man from Quezon City. Si okay, baw kadamo sa nagpadala sa ning komersyal nila niyo katalaka ni si Ilayaho. Sino ni si Hiherson Katipunan man, way ka man imuhuya. Kalalaki mong tao do ka animalistic man si imo man. Hindi na ko kabasa sa mga mensahe di sa iban ho. Ay sus ko. Lolito de la Cruz, nagamonitor sa Antipolo Rizal. Hil Javier, good evening Sumbray, monitor lang kami diri sa Quiapo, Manila. Salamat gid sa mahal na Diyos, nubo lang ang COVID cases ang Negros Occidental, especially sa Bacolod. Salamat gid, God bless everyone. Oo, nubo siya. Kabay pang din magbalik do sa tag 150. Rosalina Arellano Espadero, nagamonitor man sa ang Moderna, amo na ang vaccine sang taga Europe. Arman Regalado, good evening sa imo Action Bright, tamyaw ko Hirali family, salamat gid. Araman si Leah Younger Esquivel sa Talisay. Si Valentin Cuevas di Macais Jr. Sumbray, madamo gid nga salamat sa pagtandog sa mga bintahuso nga mga driver sa tricycle di sa lokasan. At least pagtandog mo ay okay sa iyo program, tagduha na lang ang pasahero pro kabalan pa nga tagduha na lang pasahero pero may kabalan pa nga bilin. Salamat gid sir Bay. Ay tuod ka sir. Bati sige sir. Matyagan ko na tawagan sa ni Councilor Ramos, no? Oo, salamat gid sir Val. Thank you gid, no? Alex Montesa, may gabi man sa ila ni Sir Noel Amar, Mr. Milail Oligo, Ma'am Jean Oisiser, kag Ma'am Christine Minies Villalubos, madamo gid nga salamat. Alex Montesa, ginagreet niya Madam Vanessa Mayo, Dr. Matt Mayo sang Minnesota, Jinky Dayalagdon, Araman, Phoenix, Arizona,
di na to naglungpat area. Upod sa pwersa sang ARB community, madamo gid nga salamat. Thank you. Stephen Magbanwa, good evening. Sumbray ka onta batikulon nga adobo bos pagkanamit mo na sang ginapanyakon ba. Anabilia Amuyot, naga-monitor man gatamyaw sa aton happy 52nd anniversary. God bless. Karen Gidlayan Romano, good evening. Sumbray, ga-monitor man kami diri sa Doña Juliana Purok Sunrise. George Gagasiran Araman. Sige, relax o gamay, balik ko dugay-dugay. La 7:37 paki-share lang sa live ta. Thank you. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada
ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ilang matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y saysay ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga mag-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig. Maayong hapon naman sa ating mga palanggagamangang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngayon atubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Punyo 4/2021 sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas ang kamot antes kag pagkatapos ang kaon,
kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya ginagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa Subo. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga ng Aksyon Radio Philippine Standard Time la 7:48 na. Aksyon Firing Line. Gina-endorso ta sa inyo anay mga ka-aksyon ang may tising alkaline nga vitamin Firing Line. Ante sa report redaction Marlon Hinovilla, alang-alang pangaton sa mga resource person, May gabi lang kay Dilaus kag kay Nana Isabel naga-monitor si Madam Ana Sinora Exobray, bisan hindi na kuya maswertihan sa pang-premyo sa ARB. Okay lang basta mabatian ko lang ginabasa greetings ko, okay na basta importante happy enjoy lang. Korek ka ginay, Bia Jonathan, hindi ko enjoy ko pang libo. Jocelyn naga-monitor man sa aton sa pagpangalagad. Rihanna Marie Araman, salamat gid. Sige. Si Kwandi may ginalihog ba sa aton nga dali gila check ko lang diha. Tigina pa ning iya sining nga kwan mo si Sir Sunny Boy Magsipok naga-monitor man sa aton sining nga pagpangalagad mga kaksyon. Araman naga-monitor Haligi lang. Si Panoy Pinidaho, kayo nun yung ginapangita, yaman. Okay. Nadula ko nung iya ko nung nasagod nga pating ni Panoy. Nga pispis. Way siya kabalo. At kabalo kang pating Panoy, nagalayas na sila kung kulang sa pag-amuma. Action Firing Line. Kagang pating ko may ara sang maabot dira nga iban, ga ano na sila, ga compete na sila, Di ka mapirding pating mo, dalon na siya sang isa ka pating. Action Firing Line. Para kayo para maintindihan mo. La 7:50 na mga ka-aksyon sa ato nga pagpangalagat. Nalagyan na kayo ang report with Action Marlon Hinovilla gikan Kapitolyo Provincial. Ginadulong sa aton sa D3 Bio Dugang Protection. Capital Reports. Action Mar, mayang gabi. Sumay, unahon pa rin istorya angot sa Moderna. Nag-abot kayo na sa aga. Wala man isang pinilian. Ang gobyerno nasyonal, magod sakto man ang iya sinigin padala para nga at least wala na ibot. Pamo ka damoon sa Bacolod at pamo man ka damoon sa Negros Occidental. Patas. Patas lang. Parang layo sang layo nobla ning reklamo. Layo sa disgusto. Oo, ma-disgusto karon ng isa mag-question nga ang Bacolod damo to ang province sa Jotayhaw. Oo. Mo lang ka na mo nagsurpray, isa ra ni kabiyahe kay na. Kingarga sa Cebu Pacific nga eroplano, naghugpa kay na dira sa may
runway sa Bacolod Silay Airport last yes 24 ang taknakay na sa aga. Tigin biyahe iniinsigida dala sa Cold Room Action na Bray. Hindi mo naidaan basta-basta ang Moderna gali action pray nga bakuna. Yaman. Kinanglan ang pagtipik mo na sa iya daw isa ka ulay nga babayi kag daw bulak action pray nga dapat di maluos. So, hindi gin malaya abe. Dapat ibutang mo ni sa action pray sa 20 degrees Celsius nga freezer. Action na bray. Do katamtaman lang ano? Oo, pero hindi sa gali madugoyan sa pagbiyahe. Uy. Kaya kung nabiyahe mo sa action bray mga 2 ka oras kag 30 minutos, laban-laban mapano sa gali Pila lang dapat? Grabe no? Pag di malabutan ang sumbray da, no? Hindi kung nabiyahe mo siya, dapat hindi malabutan ang sumbray 2 ka oras kag 30 minutos. I-injection mo sa, no? Ay mapanpo sa kung malampuwasan, no? Ang kinaiya sa sining Moderna, action pray mo na gani, ang provincial government, at maraming figures sila na, no? Lipatan ko ba? Kalamoon, ang Moderna, isa ka vial, pulo ka doses. Amo silang sumpray sa AstraZeneca. I see. So kung vials ang paghambalan, by the way, ang Bacolod kag Negros Occidental kung suma total mga 2 sumbray ka 10,700 o sa mga 21,400 siya. Okay, no? 21,400 doses ang nagabot, no? Tag 10,700 ka doses. Ang Bacolod 10,700 doses man ang Negros Occidental. Moderna na siya. Kung vials, 1,070 vials, no? I-times mo sa 10, mo na sang tupan niya 10,700 doses. Ang Sinovac, doon na yung nagsumbray, ang Sinovac, damo na yung nagkidapot, 10,000 para sa doses, para sa Negros Occidental, 10,000 man ka doses, para sa syudad sa Bacolod. Ang Moderna, ambal ni Atty. Refrando Diaz II, ang provincial administrator, ilan sini unak sumbray nga himuon, 2 lang ka venue sa gihapon. Negros Residences, kag Teresita El Halantone Provincial Hospital, no? Kay sa sila hospital, may ara ang sumbray na nga cold room man mo. So, parang hindi na magbiyahe, dira na lang patagayonon, ang pangmakuna gamit ang Moderna. Rin naman sa Negros Residences, ang cold room action bray ara mala na sa building sang provincial engineering, lapit na lang, walking distance lang. Muna nga amo nang mas gina-prefer nila supay nga himuon. Pero hambal ni Diaz kung may ara sang Banua o syudad nga maga-request action bray sang Moderna vaccines, pwede sila nga deliveran basta ang pagbiyahe hindi magsobra 2 ka oras kag 30 minutos. Bao tikon taga Kabankalan timo iya mga sipala hinubaan kan duni hindi ginto katilaw election Marlon ina. Pwede gorak sumbray mahingagaw na basta pagabot sa makuna sa Kabankalan, daon in sigida kag i-injection. Pantos na. Grabe. Lagsanay oras. Pinalagas ang oras kaya kanugon na sumbray. Nugon, no? Pero depende na sa LGU nga mag-request action na baraya, no? Ina sa Moderna na. Nag-timing man hambal ni Diaz action bray kay kaina. Naway pa ba nagwa ang report ako sa nag-abot, pag-abot sa ring Moderna kay Sinovac. Ginambal kay na ni Diaz nga manag-ubos na ang mga nagkalabilin nga bakuna dali sa Negros Occidental. Okay daw, masobra man isa kasi action man nga duway takbati nga may delivery di sa aton mo, no? Correct. Ang Johnson si Quinta ka doses na lang bilin, subong upos na ganiguros pong adlaw. Oy, sa mga nabukid lang nga lugar action mar, ang J&J, ginapilahan na to. Yes, so, 50 doses na lang subong adlaw, may vaccination nga daan sa mga sumuray, basi ko na upos na mari. Amo na yan na idokar na gid mga utod action man kita mga pili sila gid bakuna no. Sa diri kita kay daw mo ning Mayo ho.
Oo, pero ang Sinovac, damo magyapon na. Nagpapakuna sa Sinovac action na balaya. Damo action Mar. Kung isa daw, ang iban daw, joke malang nila nga hindi sila magpabakuna sa Sinovac, pero why ka man mamahimo, alam mo na krong balibaran, kaya ti, gina-indoor, kung hindi siya maayo, ting FDA, wala na naging bato ni Saturn. Amo na nakasimple. O, kag, may nastorya ko nagsumbra ay sila niya ang gidalgas ko Action Mar para nakakuha lang ko sa vaccination card. Oh, yeah. Kung travel. May naano man na, may Sinovac man na, basta, importante, may vaccination card ko. Kaya kung pagitaan ko sa ulihi, magproseso ko na sa mga papeles, kung hindi ka mo problema. Sakto na. Ga-travel ka mo within domestic, abi, kinanglanon mo gid vaccination card subong? Yes, tiyang Sinovac sumbray sa mga adlaw, mga 1,000 doses na malabilin, sige-sige na kinagin na gamit. Nibengit may nagdugang nga 10,000, sige-sige na sa daso naman nga mga adlaw. AstraZeneca nga ginbakal sa provincial government nga 2,900 hambal na niyas, manag-ubos naman. Kung isabla na sobrahan maning sa social media, kaya Sinovac, kining sagil na kabasol, mako mo to nga may bahay ko kita Action Mar, share ko lang gamay. Oo, tao din, naging first dose sa Sinovac. Pagpuli niya sa ila Action Oliver, Action Mar, naging sagil nila yung kabutang ang kutsara di sa bagaho, tapos gapilit ang kutsara, Action Mar. Ambal sa babae na hala, naunsa naman ko ani. Ambal sa nagalit ng video, balya, siya may magnet na ning lawas mo. May mga istorya ang sobrang nga muna, sa iban nga mga lugar, may istorya na to nga muna nga sila na kung pagunahan ka, may magnet ang lawas mo, tapik. Tuturon mo rin inang kutsara na, kung balason ka, anong balas mo, mambala, tapik yan ang kutsara. Abi may eksperimento tanang aduabe kapag butangan tabi kutsara nga bagat abuas abi kay pakita taman. Basta magmalangi mo sa di balas, patapik lang ng kutsara, matapik ng kutsara daw. Okay, siyempre ang balas ang balas sa lawas taka rigtam ni bla. Kapilit niya. Orang din. Labi na kung sa liog mo damo logot. Hindi to Action Mar sakto nang imo ang balas day nga mapagmalas hindi nga di mo matrapuhan niya ga pilit gid man imo. Di mo naguro no? May butangan nila Tansan Action Mar mo. Pag butang sa Tansan nahulog Action Oliver. Amban sa isa to siya kwa iblasan daw papdangan plastic na kay mapilit gina. Tiyawas la kakisang daw plastic na way gid na nakuha kutsara tinidor na naman. Oo, bisan na pamutang ga pilittud mo diri sa way gin tublokan gid Action Baraw. Man, muna, damong istorya, sobray, amo na nga senaryo. Kumbaga nag-eksperimento man sila. Ang fully vaccinated nga mga negresyo individual, nagdamo-damo na gitman kay 154,000 masupra na, no? So kung porsyento ang paghambalan, ang target ang sumbray diri 1.4 million mo ka mga negrosanon. Sobra na ni sa kwan, sobra kay mag 10%, 1.4, 140,000 po. So sobra na ni sa, no? Ang 164,539, sobra na 10% ang sumbray, no? Kung target population sa Negros Oriental nga dapat pagunahan ang paghambalon. Kung damo bakuna do damo naging man na bakunahan Action Mar. Ina fully vaccinated na siya habang sila kung tapos na ya first kag second dose. Dalawa nagsumbray ang single shot nga Johnson & Johnson. Dati mayo. Fully vaccinated naman na sila mo. Ang subong yan single shot pa lang or first dose pa lang nakaschedule pa second dose. Ang first dose nagkarabakuna una 76,336 ka mga negrosanon. Yari sa attorney Ray Fando Diaz. Subong, do naubos na naton vaccines. Ang bilhin ka na lang yung subong ng vaccines. AstraZeneca yung bakal na sa province. And then, due time na J&J, pinapaubos na lang. About 50 doses. And then, Sinovac na about 1,000 doses man. So, maubos na susubong panagtag sa mga LGUs na. Ang maabot subong is 10,000 Sinovac doses today. Kasi mga 11 o'clock
ang estimated time of arrival, together with 1,070 vials of Moderna. Ang kada isa ka vial may ano na siya, may 10 doses. So ang buwa siya na is 10,700 doses tanan ang 1,070 vials. Aragya po kita sa A1 to A3. Pero based on our meeting, we want our LGUs to step up ang aton vaccination sa mga A2 because that is where we are really lagging behind. Sa isa ba nagsumbray nga balita, angot man nagapon sa COVID-19 na, pero istorya agsumbray ni Trabantes Campo. Oy? Damo kita mga taga Negros Occidental, nga to sa iba nagsumbray nga mga probinsya, nagapangayaw, karga tapos, no? Iba naman nga taga-probinsya, gasulod dire, ano man sa kasumbray, baylo-baylo na mo. Di matingala man ta nagsunmar nga may tubo na kita di mapangayaw pa tato tapos may gapangayaw mo di sa aton. Ano na sila, may daw kontraktor bla. May ano sila, may isa katao nga ara ako na sa grupo o may transaction na to ho. Pero dito na sa nagsumbray maupod, to. May mga ano na pala, may mga gin-updan na sa madugay nga tiyon, ang trabahantes kapong kaysa, nagapangita, mga supre na sa naluyagan nilang apo. Oh, yes. Di ko na tiyempo mortos po, Agosto. Close season, sira season, way galing. Di maparuli ginaya, ang mga taga Negros Occidental. Di ba nagsumbay, halin sa nagalailay nga probinsya, di mo mapiho, kasi kung may araman talaga kagaw bla, corona. Gusto yun. Pinigid agad ang kabalakan sa mga Delta variant. Ang provincial government sa mga hapon, pagi sa kay-Governor Bong Lacson, may ara sanggin pagwa nga executive order. Executive order number 21-42. Amon isang mando nga nag-implementar sa mga guidelines sa konpagsurundan para sa mga returning migrant sugarcane workers na nagabiyahe pasulod rin sa Negros Occidental para sa crop year 2021-2022. Ang planters dapat may sundon nga proseso, ang sugarcane workers may sundon man nga proseso antes makasulod rin sa Negros Occidental. Individual planter dapat magsumeter sa listahan sa ilang sila nga mga migrant sugarcane workers nga ginaginahanglan nila agsumbray para sa crop year 2021-2022. Planters dapat magsumeter man sang sining listahan sa ilang sining association. Listahan agsumbray nga ginamention dito sa executive order, dapat may arasang ngalan, may basic information, may place of assignment, kag may ara sang nakabutang agsumbay nga pizza sang pagbiyahe pasulod sa Negros Occidental. Ang Planters Association dapat mag-endorse sa sining listahan sa Negros Occidental for proper coordination. Silingon, di pwede nga magpalusot ang sunbray ni, dapat coordinated sa provincial government. Travel requirement sa mga sugarcane workers. Dapat magpresentar sila sunbray sa ginatawag ISPAS. Mamamasipa na, no? Dapat mag-secure sila sa electronic, kunwa electronic, printed copy sa naprobahan nga travel coordination permit. Ang nag-issue dapat among ISPAS Travel Management System. Dapat present pa sila sa negative RT-PCR test result. Prior sa ilang sa nga pagbiyahe, dapat valid 72 hours. Umpisa sang pizza nga nagpakuha sila sang swab test. Hindi sila makapresentar sa nagsumbray. Pag-abot rin sa Negros Occidental, pakuha sila RT-PCR test. Wala siya. Pare dayo, nabutango, ang planter dapat mag-deposit sa Negros Occidental 1,500 per person. Per sugarcane worker nila, ang panawag sining 1,500 peso donation to the provincial government
of Negros Occidental in order to aid the province in purchasing RT-PCR test kits. Kapangayo bulig probinsya, no, parang at least maka-bulig-bulig gasto lang mabakal. RT-PCR test kits akson na bray. Dapat may acknowledgement receipt kay mati gobyerno nimo. Correct. Kadua, sunod rin ang planter dapat sila ma-facilitate sa transportation from port of entries pakadto ang sobray sa quarters o kung ginatawag nga quarantine facilities sa ilang sinikadtuan nga farms. Amo man nagyapon Action Mar, no? Inang hulato ng RT-PCR test lang yapon puli na sa dayon. Pero kung makapresent ang sobray sa negative RT-PCR test result nga daan niya, okay na. Hindi na kinahanglan nagsumbray. Pero ang taran-taran nga mga positive, nag-positive babi, PCR test nagsumbray, dapat dalon sa provincial quarantine facility. Depende na nagsumbray, sila sila tagsa-tagsa ka mga planter nga nag-handle sila sa ila. Isa pagit kay executive order, hindi naman niya angot sa COVID-19. Angot naman isa, peste. Peste? Peste. Peste nga posible magkahalit ang sumbray sa mga poultry farms. Kay ang monitoring sa provincial veterinary nga talatapan Akson na bray, naga mga lugar na rin sa Negros Occidental, labi na sa mga bulan sa Agosto, pero may sumbray ini nga bulan, inadagsa sa nagalain-lain nga mga peste bla, nga fly, ang ginatawag fly infestation. May executive order man rin nga ginpagawa si Governor Bong Lacson, executive order dapat nagsumbray mag-implementar sang biosecurity measures gusto nga mag-control o kung ma-eradicate ang fly infestation sa mga poultry farms sa Negros Occidental. Based ini sa damlaglang monitoring sa nga provincial veterinary nga talatapan. Ini mga flies sa sumbray ni, mga insects or lupad-lupad nagahapang-halit sa ato sa nga mga kasapatan na livestock at sumbray kag posible magkahalit man sa humans sa aton nga mga tao. Dapat ang sumbray temprano pa mahatagan nini sang pagtatna para nga hindi na magdamo pa. Dapat mag-implementar sa integrated pest management program para ma-eradicate ining fly infestation sa mga poultry farms at sumbray. I-check talang guru pas nisyon si Papa explica po, ligta explicar ni kay Provincial Veterinarian Dr. Rinanti Adesana naman sa buong sumbray lang nga kasi sitmon mo ipagawa ni Governor Bong Lacson ang ining executive order. Ang mga poultry operators di ho kag owners ang sumbray dapat magsunod man. Dapat na mag-comply sa saning nasaad sa executive order antes sila isuhan sang business permit to operate. LGU may papel man diri dapat mag-assist sa ila sinitag sa mga constituents sa pag-implementar ang sining executive order. Mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon yung aksyon na mawag hermoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat sa mga balita Action Mar gikan Kapitolyo Provincial, no? Duha ka mga executive order, ano? Ang ginpapagwa sa ring hapon sang gobernador para sa aton sining Negrosanon. Pati kalulo ay mga tapasiro ta magpauli di sa aton matinir-tinir pas labi na gid ko nagpala-positive abi palayo lang. Ati ko na ulo antos gid ginagmay. Di ko mag-positive ikaw matinir ka sa quarantine facility sang pila ka adlaw abi pagpuli nyo sa inyo to. Pila na lang ka adlaw tinir mo to balik ka naman kun din ko probinsya ka nagtapas ka tumubo ka hapo man ba. Swerte nga halit ni COVID-19, grabe, hindi magwanta mga kaksyon. Last 8:11 na. Sige, no, pagbalik naton karon dugay, tutukan nato ng iban pagid nga mga balita. Gina-check ko diri kay kadamo sang reklamo ho sining ano tawag sining ni private motor vehicle blang inspection
nga bag-o dira sa may reclamation area. Grabe kunong pilahay tapos hindi malabutan, gapululi na lang ti ginutok ang mga tao. Sige, check na to na ba ng sistema sinadaman kay pagintindi ta sobra gatos na ning batunon nila mo. Imagine mo pila kabilog ang gusto magparehistro sa matag adlaw nga tanan. Pagbalik ta karon las 8:11 na. Anyways, mga ka-aksyon, before pa naman ang tanan gina-endorso naton sa inyo ang ika sa masunod nga mga inadlaw. Aksyon Brian Borden, Aksyon Firing Line. Sige, alas 8:13 na mga ka-aksyon. Objection, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. May gabilang kay Elmer Rigula, gintay ming panilaya pandemic, iban nga taho na dulaan pangabuhian pangita gid sila may matuklo sa legal nga paagi na halin kay Neo Saison, good evening Sumbray, pang into na obra katapasiro nga pangayaw kay mahulam na sila sa tupad kampo nga amo tapos maupod sila pangayaw para hindi sila kabayad sa gin-entry sipo nila Action Bray, experience ko na. I-post na lang ko sir kay many times na pero damo man maayo nga tapasiro gid no pangabuhi gid lang ila. Virgil Pinda naga-monitor man sa Celine Homes upod sang ya apo, stay safe and God bless you and your family. Sumbray, salamat. Si Rodilyn Alvarez, good evening Sumbray, greet ko lang si Papa kag Mama nga gapamati subong sa iyo programa kag sa tanan nga Alvarez, salamat no? Si Lee Gay Villares Archivar, naga-monitor man sa Talok, Ramon and Lucy Archivar. David Chansay, good evening, right man na katawo nga magpili ka vaccine pero ti kay klaro man na nga tawo wala nasalig sa Sinovac nga asagi pataya bakal sa Sinovac kundi tani gin preferred vaccine nga gusto ang tao. David Chansay sir, why pataga bakal Sinovac subong sir, bali ang tanan nga Sinovac ni libre ni sang World Health Organization sa aton no. Why man taga pilit man sa sa Sinovac vaccine. Ginamuno tala na di nga ti damo ang wala nagpila kay Sinovac. Si Kairos Flaky, what matter most, you're vaccinated regardless of the product. That's why. Ruel Sason, good evening Sumbray, monitor lang kami ni Barangay 31. Gary Amirila, mo mana nga pagpati ang nadula nga pating dira pa sa Action Radio pangitaon man. Ginpaksyonan nyo sa akon sir. Ay sus ko, kadlaw ko kay Sir Gary, katanda mo kay Sir Gary no? Okay, sige. Si Joby Monares naga-monitor man, mabalik ko dugay no? Las 8:15. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang
sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, gainitsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya pagtanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanong programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Action Radio Bacolod sa Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupon, Reporter of the Year, Brian Norden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod, Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Action Radio Bacolod sa Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupon, Reporter of the Year, Brian Norden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton.
Madamo gid ni sa lahat mga kaaksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radio, Bacolod Salud. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni sa lahat mga kaaksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo pa man to. Sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:26 na. Gina-endorso taman sa inyo maka-aksyon.
Sueco na nagamonitor sa aton sining pagpangalagad mga kaaksyon last 8:26. Kay nasang aga pang police station number 4 nag-conduct investigation dira sa isa ka lugar sa Barangay Villamonte sa Taal matapos nakabaton sa report nga isa ka tawo ang napatay sa sulod sang isa ka puloy-an. Ining napatay ginkilala sa kay Ernesto Vallejo, 35 anyos, taga Taalman na Villamonte, kag nagpilason diri kon mga pilason diri mo si Quintin Limbaga, 65 anyos, kag si Drian Limbaga, anak ini ni Quintin mga kaksyon. Sila ning tagiya sang puluyan. Sunod sa kapolisan diri labi na gid sa kay Police Major John Ray Batadlan, ining napatay nga si Vallejo nagsulod sa puloy-an ni Limbaga kag una nga ginlampusan diri ang 65 anyos gamit ang tubo. Nagkuha pa ni sa kutsilyo gani ang si Vallejo amo ning ginakabig kawatan. Ang kutsilyo mismo ginapanigyahan da sa mga tagbalay kag ginbuno sa kay Quintin mga kaksyon. May lang kay way ginapuruhan na sagang, nakakuha man sila sa ila galingon man nga hinganiban, kag ginbuno ining ginaligar suspek sa pagpangawat, kag napatay man mga kakson. Sining hapon check nato nabi kung anong pinaka-latest nga development sining nasambit nga kaso, kung inibalang si Ernesto Vallejo. Ini bala may mga kaso na ni siya, may mga kaso inada siya sa pagpangawat man. Ara na bala ang nawong niya sinidri sa Rhodes Gallery. Bilong nga bakulod, gagwa na ni ngalan niya, nga ini siya kilabot ginman nga kawatan. Aba na nga aton sini nga i-follow up sini nga gabi with Police Major Region Batadlan sa Police Station number 2. Sir, may gabi dira simo, welcome to Action Radio, Bacolod. Mayong gabi, Police Major Batadlan sa Police Station 4. Yes sir, salamat gid sa mga time sir. Bago ko lang gin-mention ni natabo aga pa sang banwa dira sa imong area sa Taal Villamonte. So far sir, anong investigation, anong pinaka-update sir una sining napatay, ano gid ang status sa Police Station number 4 sir? Pabalik-balik na ni siya, may mga reklamo na ni against sa kay Ernesto Vallejo. Mayara silang reklamo kay Ernesto Vallejo na, pero wala galabot di sa aton nga opisina. Wala man ka complaints. Ang aton lang gid yang record di kay Ernesto Vallejo is ang record niya last 2019 May. Nadakpan siya sa paglapas sa PB 1602 or anti-illegal gambling. Gambling, amogid lang ina, no? Pero sining mga case be sir nga like pagpangawat, robbery, way magina sang formal nga record although nga may true chismis, abi nga amogid man ang iya sining nga batasan na mo sila sir. Yes sir, may ara pa siyang nabatian ng mga informasyon nga muna na nga matupong na siya sa ila area dira sa may Taal, Barangay Villamonte. I see. So may ara pa yun kami nga nabatian gani. Halin mismo sa iyang himata na Ernesto nag-involved sa illegal drugs. I see. Package sa nigaling yaman nga batasan, ano? So magluwas sa police station number 4, sir, sa ibang nga mga police stations diri sa Bacolod, check ta naman ning iyang ngalan, abi sir, kung may nabiktima na ini siya. Oo. Wala pa. Bali ang aton to gin-check is kabilugan na to. Okay. Nga record. Maski outside Bacolod makita, pero amo lang ito nag-appear ang kaso ya sa illegal gambling. Aha. Sir, kay naway gito ma-establish pagid namon ano, din siya nag-agi sir man kay according sa report siradong pirtahan. Ang balay do kasirado man, paano siya nakasulod to sir man? Dito sa sir nag-agi sa likod, may may traces to sang footprint. Sa pader na dito sa nagtaka. Tapos dito sa nag-agi sa likod nga part sang
balay sa second floor na sa do magbigo gamay ko nga na no gamay nga bintana. Aha, I see. Grabe, may pagka-unggoy-unggoyon manigalino kay sa lalaka second floor ni siga agi mo. So umuna nga sa dalom to do ka sekreto la I mean do kalinong way gid sang ideya nga may tawo na sa sulod kay sa babaw gid siya nag-agi gali no. Sir, kumusta ni sir ang mga nabiktima yaman sir nga nagkalabunan ining mag-amay sir? Subong. Ato sila subong. Ato sila na-admit gid sila ang aton magamay nga biktima. Bago lang gid nato na na-update ara sila sa isa ka private nga hospital sa Bacolod. I see. Ano sir, oloperahan sila ang sitwasyon nila? Sunod sa aton yung investigador, ma-CT scan sila bus tanawon gid ako ang gid ang severity sa ila injury sa ila mga ulo kay nalang dasang tubo ka hina. Ano grabe sir no. Ano ning kadako ng tubo sir man? 1, 2, ano kalaba sir man? Grabe no. 2 level nga tubo. Sa pagkabugat sila. Tapos ang kalabaw niya do more hindi maglabot isa ka metro man Awati pang kuan gid pang lampos gili ni sir nga kalabaon. Panglampos gini nga kalabaon. Sir, tungod na patay ini si Vallejo, anong plan sang family niya sini? May anyways, although nga sila mismo aminado sa ginahimo niya and natabo pa pagkapatay niya dira pa mismo sa sulod sang puloy-an sa mga gusto ita ni biktimahon, daw ka klaro na gid man nga mahimuon siya nga malain, pero ang family niya sir, anong plano sir against the mga nakapatay sa ilang himata? Ang nanay ni Ernesto Vallejo nagkadto di kay na sa police station. Nagngayo sa police blotter. Okay. Nagpirma naman ang nanay ni Ernesto Vallejo sa waiver nga hindi na pag i-undergo sa autopsy. Yes, autopsy. Oo. So mag-amo sa duway na gruplano. Way pagin siya nakabungat dira sir no? Way pagid man. Naka-mention man ang may ang Iloy Kaina na patapuson lang haya ay pirmahan nila ang affidavit of non-interest. Ay, okay. Sige. Amo mala lang amon ulo update sir regarding sini and daw mamangkot pag kami kagina tani kung anong koneksyon niya sini sa tong bayi nga ginsulod to nagligad nga si Manada sa imo man nga area bala sir nga nahimuslan itong isa ka bayi da oo. Wala Balimer na lain to yung suspect ginimuslan. Kay ti daw mahiligon magsulod ni sa bintana amo gining may suspect naman tato dito ato nang gina-establish pa sa Mayo. Sige. Identify naman nato ng ang mga suspects sa affidavit naman lang sang biktima nga itong ginulat dahil kapataka na to regular filing. Iulay yun ko na sir, pila kabilog tong suspect sir dito sa babae ito? 3 tong suspect. Okay. Pero isa lang gid ang naghimulo sa iya. Isa lang gid pero 3 sila identified na gid subong sang police sir. Identified ka. Anong ilang background sa itong 3 sir? Mga robbery hold-up men man sila? Gid man? Hindi. I see. So ang bahay to sir kuan man to sa sir no? Gin pa doktoran man to siya, nahimuslang gid man to siya sir? Sa ating medical legal niyara. So anong case ang i-file sa ilang 3 sir? Rape with what? Aton pa na hindi pa naton mabala na kay base idagdag may changes pa ang fiscal. Importante nga na importante i-file pa. Kag nakilala na gid man sila damo sila. Sige. Sir, madamo gyud nga salamat sir Batadlan sir sa mga times mo gabi diri sa Action Radio Bacolod sir. Mabuhay ka sir. God bless. Thank you sir. Thank you sir. Yes sir. Action Firing Line. Okay, may pagkaunggoy-unggoyon ganito kay sa bintana siya nag-agik sa Oliver. Sa likod to sang pader, amo na nga kon gabi, ang inyo puloy-an dapat naka-lock gid tanan sa babaw man o kon sa idalom. Action Firing Line.
Kay ti ang ini mga utod ta nga mga kawatan, tanan ginatun-an man nila mo. Antes lang magsulod da may mga intel monitoring maning kaugalingon lang adra kumagi. Kung gabi galiway na sila nagakuan ho, sirada abril na daw. Action firing line. Didto siya umagi, wagid talupangdan. Tapos ti may lang nakabulubat siyag abi, Timoteo, basi nagkalakumatos ning mga pinanglampusan niya ka tubo kay magulo isa ka metro ang tubo. Bumayo gidi hamboy-hamboy mo, dos pa dan ang kaya kadakoon, galagtik agi ay. Action firing line. Sakit gani nga magbungguanay lang kamo sang ulo nga pareho nyo nga ulo. Di ba sakit gani ina pang tubo ipuspos suspurya gaba. Action firing line. Even though nga ti suspect ato siya sa possible nga ti pagpangkawat sa sulod sang puluyan, pero ang family may ara man yapon sang puder nga magpasaka sang kaso against sa mga nagpatay sa iya nga biktimahon niya man tani. Pero ti ang korte na bahala to magbinag-binag kung magpasaka gidman sila sang kaso. Haputa puso na yang haya, may balanta na i-follow up tala na mga kakak. Action firing line. Sige, ang iban nga mga pamalay di gani niya, hindi malang gross bakulod, bisan din lang guro, ang ibanda, hindi mo na sila mabasol, Action Oliver nga may mga armas, lutang nga wala lisensya, hindi na sila nga mga tunto nga mga tao, ang ibanda ya, depensa lang ginaya, kay may mga tao nga kaangay sila mo. Di kun way kagid ya armas, sa sulod sang puloy-an, disgrasya kagid, may mga demonyo dan nga palibot sa imo dahil mo. Action firing line. May na nga may ara kagid ya armas, kay para makabulig-bulig na sa imo. Tikay na ang sundang to nga gingamit sang mga tagbalay. Kuan ato inang malaba, guro mga 10 pulgadas masobra pa. Kag tuman ka talom. No, kay do inway to ya ginagamit sa mga pangkihan, mga panghagbas waya. Ginapreparar to ya kon maganda do gina-display lang bla. Tinaagom ya gitong tuhog ya gito sa kaina. Action firing line. Porte nga sa isang binangon to, tiya mo na o kon anong tawag sa to. Anyway, sa iba na nga gusto magpangawat, abi magbag-o na kamo. Hindi tanan nga oras inyo. Hindi tanan nga oras inyo. Ikadamo man sang buhi din ato ni pangabuhi sa kalibutan nga legal. Pwede taton pamaligya saging daw. Pwede ta ka pangalsada da sa Libertad, sa Burgos da, o kung din nga maliligyaan da, o din des Negros Occidental, nga makapuli kay mo yung may kwarta kay mo nga hilway ang imo huna-huna. Action firing line. Amo man na nga aton ang ginapangabay sa mga gusto pa da magpangawat. Untatin nyo na kay matsambahan ka mo. Di kalamay nyo gito. Action firing line. Las 8:39 na sa aton sila nga pagpangalagad makaksyon. Pagbalik na aton karon digulugay, tinguhaan ta maglambot na gini ang MVIC. Amo ning operator dito sa may reclamation area nga nagpangbaton subong sang emisyon kag inspeksyon sa mga gusto magparehistro mga light vehicles makaksyon. Damo nag-chat ka panugin di sa porting linyak sumbray. Luli kami gani kay hindi kami batunan to kay nagasululubra. Action firing line. Di sa emission testing palang daan. Diri sa Bacolod may mga 8 na kay emission testing Action Oliver mo. Suno sa interview ko gabi, pida kanubo nga ila test ko no everyday. Mga isa ka gatos mo. Buta tabi 50 lang. 50 times 8 pila sa 8 kay misyonan di. Dira na tanan makadto sa reclamation area kaya hindi na sila pag i-credit mo. Di ano nila naman? Doon mo na ba? Di maglalapaw ng rehistro na basi magkala kuan ina? Action firing line. Okay siya mala ng isa pa rin Bacolod kag Negros. Pero way tiyaga kontra sini. Kaya ngayon mayo man na. Kaya ang salakyan mo antes magwada pakadto sa LTO. Kuan na hilob na gid nga nakayo tanan-tanan ang salakyan mo antes ka magwa. Action firing line. Hambal ni Moyek Shaton, ganyan siya, sir, limited man lang ila slot, 150 lang ang makiter kada adlaw. Imagine mo na. Sa isa na kay misyonan ni Bacolod. Action firing line. Las 8:41. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Alex Montes sa kawatan nga gabunan may armas gina sigurado. Desidido magpamatay o kung mapatay para magpangawat. Victor Tugapeng gabi ak sumbray nya punta kadelikado subong bisan sirado if gusto ka sudlon. Huwag kagid mahimo dapat aligmat gid ta. Dapat na ido kada. Nang ido blang nga mga on gid la tawo blay. Alex Montes he deserve
gid Sir Bry, kung tani ginikawan lang nga mag-abot sa punto nga magpinatsanay ibindo nga kawatan siya, ang mga kawatan gani sa gobyerno kinatagaan chance nga isaylo o kon reinstate lain nga pwesto, pero ini nga napatay nga kawatan wala gid mag-champion. Perpetrator failed attempt, wag kang magnakaw at wag magpatay. Kabalo ka Sir Alex Montesa, ikumpara mo na yung kinawatay sa gobyerno kan sa kawatan sa layo-layo ni tama. Aray man nga tao. Ang comparison mo kalayo. Pwede mo gro i-comparison nga ang nangawat battery sang everyday gro nga kinabalang kwan inang 3A inang pinakagamay 2 eto na tawag sina. Tapos duwa lang kabilog aksyon El Rey no, ginkawat niya bisaga isa no, ginpriso gin siya. Pwede mo na siya i-comparison sa mga kawatan nga mga opisyal sa gobyerno. Naamo na guro di aksyon El Rey. Pero kung i-comparison mo ning napatay kay nangawat sulod balay sa kawatan sa gobyerno, klayo na niya. O kung why to nila ginpatay sila tong patsyon. Ang istorya diya pinatsanay, hindi nakawat. Pinatsanay na. Pero ginarespeto ko na silang imong punto. Damo matod nga sa gobyerno nga mga kwan, nga mga kawatan nga nagakala hospital lang. Pagkatapos hospital nga okay nang ila kaso, balik normal. Neo Saison, ang obra ni taga LTO Action, mahulat naman ni may ilikidar. Parte pagin sa Sir Neo. Ambal niya may ilikidar na sila para mauntat ni ila pa monopoly. Pariyo to bala sa Cadiz, kundi laka na lang sila ga pamangga. Joy Abayon Shoko. Good evening, Sumbray. 52nd anniversary. Happy Gikonosigya. Congrats kay Action Ann kag Action Henry Spulgar sa ila anniversary sang ila work Ana Sinoro. Okay, sige. Elmery Gola, patamyaw lang Action Bray kay Action El Rey Dotilios. Oy, lala mo na sir. Okay, sige. Romy Agsam, maaawain si Alex. Aawain ka pa, ikaw tong lampusan tubo, maawa ka pa. Ben Bad, Saksong Brian, tamyaw ko lang, Badjan family sa Sitio Lonoy, Barangay Hawayan, Silay City. Sige. Balik ko ka doon Dugaya, las 8:44. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEC Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1.
Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition
for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Sige, las 8:55 baong pasensya na kay Sir Christian Pitasio, ano? Medyo na lang alang ko, may ara pa ko gali sapsubo nga gabi, Aksyon Oliver, tiraha. Anniversary sa ARB. Ato mo lang 500 pesos po na kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapagita ko ng tambyulo sa inyo kaya ginakot-kukot ko yun. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durong damo. Sa anniversary sa ARB. Magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARB. Las 8:56, ari na, ginatawgan na sa material maka-aksyon na ni Aksyon Dale Salazar ang aton sining
winner sa mga gabi sang 500 pesos para sa mga utod naton. Botani nakakontak nako kay Sir Pistanio ba, no? Ang General Manager sang MBIC. Para sunanta. We have on the line, Sir, may gabi, Madam. May gabi, Action Brian. Kilala na yun, oo. Sino ngalan sa linya tagani? Si Gina Perihon. Perihon. Oo. Pilang edad? 43. Magpamati, gida subong, taga diin ka, Dam? Taga, dari sa Sinda, Bragita, Barangay Kaduanga, di City. Iway naman ta, guro, kwanda, way naging bang grupo kontra pa ni kayo, bati o nang tingo gura subong ka pamati, agida? Oo, kada gabi. Kada gabi, gid ba? Tika, very good. Ti, salamat, congratulations, nagdaog ka sa 500 pesos, subong nga. Salamat. Sana mo sa nagligad ang hulat-hulat to. Di kay isa kada mo, di bladam nga ginakot-kuot lang na namon, di mo tinatsambahan, kagid subong gabi, ho? Ikaw, gid, no? Oo. Pasalamat kay Action Dale Salazar kay siya gininaghiram-hiram di sa mga interest ho. Kay ikaw gid ang nabunutan. Oo, si Action Dale Salazar. Sige. Anong mahambal mo sa Action Radio kag pang-invite mo sa ibang nga mga listeners ta? Go ahead, ma'am. Salamat kita sa Action Radio. Aha. Tapos sa mga nakita. Pamati man sila kag mag-intra man, no? Pamati mga mukhang karana sa magdaog, makawulaw. Madaog pa na sila. Sige. May pamangkot ko sa imo. Oo. Kung mapaktan mo, gaanta ka 100 pesos nga load. Sige. Sige. Sa bago lang natapos nga Olympics bala sa Tokyo, Japan, sino nakakuha sang bronze? Kasi patong sa boxing to. Boxing, oo. Oo. Sino gani? Patong sila daan mo ni Carlo Palam to kasi si Marcial. Sino pa kita isa? Petisyo. Si Miss Petisyo, Silver. Oo. Si Carlo Palam, Silverman. Si Marcial, sinuhan lang si Marcial. Dari ng parto. Yumer. Nomer, sino to? Yumer Marcial. Tisin o silang tatlo? Marcial, si Yumer Marcial. Sigurado ka? Oo, kasi Palam, Silver man to. Sige. Sige, pabuta lang ng load mga 100 pesos. Salamat. Lingaw-lingaw, tamalanin ko galingon. Salamat, kid, may gabi, congratulations. May gabi. Ano pa mati, kung galugin ko nga tani ikaw lang, parawin. Sige. Salamat, madam. Thank you, Gid. Sige, salamat. Sige, ma'am. Sige, ma'am. Salamat. Congratulations. Sub sa ARD. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sub sa ARD. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio. Salamat sa pagsabi. Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Okay, congratulations. Managita time sa mga white tarabasa. May gabi lang kay Eden sa Panta Kasuyo naga-monitor sa pinaginpinan kabankalan siri. Happy birthday lang kuno sa ihado na si Joliel Ngit Calcido or Casildo. Salamat gid. Sige. May gabi sa tanan, way ko nabasa, pasensya gid. Ini section Brian Morden, maghilibati kita buwas sa mga pong istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. God bless. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon
Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.